pandemya ang sigurado nga nagdalas ng kabudlay sa kadamaan. Apang para naman sa iban, ini ang nangin oportunidad para mapagwa ang ila kinaadman pareho sang kababainhan sa barangay Kaninguan, Lambunaw, Iloilo. Ang ila tinago nga ikasarang sa art, magluwas nga napagwa na nakwartahan pa. Ini ang pinaagi sa Barrio Balangao Creative Initiatives kung sa diin co-founder ang Ilonggo nga si Raz Salvarita. Ang programa ang ginsuguran sa nagligid nga tuig. Diri ginatuduan sang art ang kababainhan nga ila naman ginagamit sa pagdesenyo sa mga produkto. Wala naman napaslawan ang grupo ni Raz bangod mabakal ang hinimuan sang kababainan kagang kita ang bugos nga nagabalik sa ila. Mga kapuso, makaupod ta subong ang isa ta ka kasimanwa nga gamit ang abilidad sa taliambong nangingiya para mahatagan sang palangitanan ang pila ka mga kababainhan sa Lambunaw, Iloilo, si Sir Raz Salvarita. Good morning, Sir Raz, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning man, Kate, kag salamat man sa nagatanaw sa aton subong nga mga kapuso naton sa diri sa Western Visayas. Sa mga kapuso ta nga wala pa nakakilala sa imo, sino si Raz Salvarita? Okay. Ako si Raz Salvarita, naga-star ako sa Lambunaw, sa Barangay Kaninguan. Isa ako ka multidisciplinary artist kag community arts-based organizer. Kag ang akon nga background gid is isa ka journalist man kag full-time artist kag nakatapos ako sa ako nga kurso sa Silliman University sa Dumaguete. Pero diri na ako naka-star kag nakabase sa munisipyo sang Lambunaw. Sir Raz, you co-founded Barrio Balangao Creative Initiatives last year. Ano ang tinutuyo sini? Okay. Kabalo ka, Kate, nga ang proyekto nga ini nagsugod sang December 2020 sa sulod sang pandemya. Nakakuha ako sa isa ka grant halin sa Sea Junction, isa ini ka Arts Foundation nga based sa Bangkok, Thailand, kag ilagin suportahan ang amon nga workshop sa mga farm workers sang amon nga barangay paagi sang arts nga ilaman nangin isa ka supplemental nga income para sa ila nga mga kinabuhian sa uma. Ano nga specific skills ang inyo ginatudlo sa mga nagapaidalom sa programa? Okay. So ang among programa, ang among ginatawag nga Creative Recovery Program, iniisa ka paagi kung diin magamit ang arts expression. Pwede man sa painting, acting, photography, pero ang among nga focus subong is on painting kag sa paghimo sa mga art bags. So ang mga art bags nila or mga tote bags, may konsepto nga may mensahe kabahin sa kindness. So may mga sulat nga mga stay kind, be kind. Kay amon gusto nga ipagwa nga mangin kind kita sa aton kasimanwa, especially sa amon nga tiyempo. Kamusta naman ang resulta sang inyo initiative, subong? Okay, so as of now, ang akon mahambal, very fulfilling in a way, no, kay nakita namon ang kalipay sang tanan, including us, ako nga bilang isa ka facilitator kag ang upod ko man nga si El Divine kag ang pumuluyo sang Kaninguan, na excitement sila sa nahimo kag nakita nila nga okay, makapinta galit kita, makakwarta man galit kita sa aton ini nga ginahimo kag makahatag inspirasyon man sa iban nga mga pumuluyo, sa iban nga kababayenan, especially sa mga tupad-tupad nga mga barangay namon sa Lambunaw. Doon na excitement kami kay ang isa nga programa namon sa Barrio Balangao nga ang mga women namon gina-train sila bilang manginisa sila ka trainer eventually kay para sila ang magtudlo sa ilang isig ka mga kababayenan man sa iban nga barangay. So ini ang ginalantaw ginamon nga iduso kay para ma-expand ang atong obra. Sir, kagin mention mga tungod sa inyo initiative, nakakwarta ang mga nagapaidalom sa inyo programa ang nahimo nga mga tote bag kag iban pa sa di nyo gina-market, tagpila ang presyo? Sa pagsugod namon, amon gin-exhibit ang mga bags kag ila painting sang February 2021 kag ini ginpakita sa Facebook. So tanan nila nga bag na sold out. Ang presyo nag-range from 1,200 to 1,500. Kay ini nga mga bag ginatawag namon nga mga premium bags kay handcrafted sila kag bisan pareha sila nga do design pero actually ang paghimo lain-lain gid, no? Nakabaligya man sila mga paintings nila, ang price nga 4,000 pesos kag mayara man sila embroidery works nga 2,500.
So tanan nga ilangan na kuha nga kwarta, nagdiretso man sila no 100%, pero naghatag sila 10% nga para mahatag nila sila grupo para magamit nila liwat sa sunod nila nga mga proyekto. Sir, bangod sa pandemya, madamo subong sang nagapamigado. Pero tungod sa pareho sa inyo, nagakahatagan sang pag-asa nga mapaayong ila sitwasyon. Ano ang mensahe nga gusto mo ipalabot sa aton nga mga kapuso sa Western Visayas? Sa sini nga panahon, mas maayo gid nga binuligay kita para man sa kalipayan sa tanan. Ato mapakita nga kita mismo bilang isa ka individual, may ara kita mga talento na aton mahatag. So kabay pa nga aton ni mabuksan ang talento kag ma-reach out naman ang aton nga mga isig kasimanwa, mga kapuso ta dira kay para at least ang aton gugma magdako pagid kay kinahanglan ta gid ang gugma, especially sini nga panahon kag sini nga bulan sang Disyembre aton i-celebrar ang aton nga gugma para sa tanan. Sir Raz, thank you gid sa time nga ginhatag mo sa amon. Sa liwat, good morning! Salamat gid Kate, kag salamat sa tanan mayong aga sa aton mga kapuso sa Western Visayas. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.